ni Jesus, no, sa una ang mga tao, no, nagakabig nga ang linaw, lake, o kung ang dagat, simbolos ng tanan niya kalautan. Kaya nagapati sila nga ang ini nga lugar, katulad sang linaw, dagat, o kung ini mga body of water, no, lugar nga kung saan ang panulay, kag malain nga espiritu nagapuyo. Sa aton first reading, in effect, amo man ini ang pagpahayag sa Dios kay Job. Diri sa aton na una nga balasahon, pagkatapos sa gin-question niya ang Dios sa tanan nga malain nga nagkalanabo sa iya, kag gin-curse niya ang adlaw nga ginbunag siya. So gikan sa bagyo, ang Dios naghambal kay Job. Kung sa diin ang Dios may gahom batok sa sining forces of nature. Diri sa aton gospel, ang mga apostoles upod sa aton Ginoong Jesucristo yara sa sakayan. So hindi magitama ini kadako nga sakayan, no? No, kay one time dito sa may sa Galilee, gipakita to kung ano kadako ining sakayan nga ini nga na kung ano, so subong yan vlog ko na. Tisang una, ano ang tsura ka mga sakayan kay may nakut-kot sila nga kung ano gid ang size ini. Hindi tama gid man ni kagamay, hindi na makadako, pero ti magsilingat 13, 14 sila. Ti medyo gutok-gutok na sa punto nga siguro bugat na ti karon. So diri sa ebanghelyo, no, gimbulo balinsay sang hangin ng ilang nga sakayan, nagmadlos ang hangin. Tubtob nga ining tubi, nagsulod na sa ilang sakayan nga daw makapan na ini. Ti sinuabi hindi magpanik, sinuabi hindi pagkulbaan, kagdugang dini mga utod, the storm in the gospel, pwede nga tama ka severe. Kaya man, ang mga gintutunan nga mga mangingisda, actually, kinulbaan, ti natural, no, kung kitaya ordinaryo lang tawo, sakay ka sakayan pagtos gimaras, no, kung magsaka naog na gani ni dagko balod, do gagamay na atay mo, pero sila iyaya galagulagaw paskatig, nibla, ano ni sila man, do suwaay lang ni nila. Pero kung sila na kulbaan, ati kulbaan na gid na iya, okay? Kay sila ya maging isda mo, damo na nin agyan nila, benavir pak nga ginkulbaan sila, so hindi niya ordinaryo nga bagyo. Hindi niya ordinaryo lang nga eksperyensya. But silingon, grabe ang madlos, grabe ang hangin. Gani, nun, gikantuan nila si Jesus dito sa punta, nadumduman nila, sa inakulbaan na sila, o hinga nakita nila si Jesus dito, ay, nagkakatulog. Sa likod nga bahin sa sakayan, gani, no, gipukaw nila si Jesus, sa gipamangkot. Wala kabalaga-kabalaka sa amon, malunod na kita. No? That is why, sili ni Jesus, wala balaka mo sing pagtuo. Gadigin hambala niya ang, no, ginmagdoan niya ang hangin, maglinong ka, kag nagsiling siya sa balod, maglinaw ka. Maglinong ka, maglinaw ka. Gani, dito nagtuman ang hangin kag ang balod, kag napinamangkutanay sila sino ini nga tawo. Nga bisan ang hangin kag ang balod nagatuman sa iya. Mga utod ko kay Kristo, ang aton kabuhi isa man kapanakayon. Panakayon sa dagat. Kung kaisa makanay, pero kung kaisa mabalod, bangod sa mga bagyo nga nagaabot sa aton kabuhi. Ang mga problema, ang mga pagtilaw, nanginbahin na sa aton kabuhi. And this is one way by which God breaks into our lives. Pwede masiling naton, amo ini ang mga warning signals. Amo ini ang mga reminders sa Dios sa aton kabuhi. Labi na gid ko ang kabuhi, tuman kamatawhay. Kapin bagid ko ang kabuhi, makanay kag komportable. Amoy na ginasiling gani nila, God comforts the afflicted, but He also afflicts those who are comfortable. God comforts the afflicted, but He also afflicts the comfortable. Agud magbalik kita
sa iya sing may pagtuo. Karon, ano bala ining mga bagyo kag unos nga ginarepresentar sa aton? Ayhan, ang bilog nga kalibutan, subong sa sininga panahon, sa sininga sitwasyon, daw nagasakay kita sa barko, bilog nga kalibutan, tungod sa sining COVID. Kag daw ginabulubalinsay kita sa mabaskog nga mga balod. Eksperyensya naton sa sining pandemic, makabig naton nga daw bagyo, kag unos nga nag-abot sa aton. It could be crisis sa aton kabuhi, sa aton panimalay, sa inyo relasyon, sa inyo asawa kag bana. Ayan, severe financial problem, problema naton sa aton obra, problema naton sa sining kapigaduhon, problema naton sa aton mga kabataan. Ayan, ining balatian nga aton ginadala sa singation. Ayan, pwede man niya pagkadula sa aton pinalangga sa kabuhi. Ayan, pwede man niya discouragement, depression, anxiety, o kung pagkatahaw sa aton pagtuo, mga pangduwa-duwa nga aton gina-experiensya, anything, big or small. Pero ti mga utod, ba namo ko kaisa, ti dyan gidmara ka naton, bala nga, makadumdum lang kita magpanawag sa Dios kung ang tanan wala na gid, kung kita hopeless na, do pareho bala sa ospital bala nga, kung magsiling ang doktor nga wala na sing paglaom, ang miyembro sa panimalay magasiling na lang bala nga ay maayo na lang siguro imuon naton mga muyo na lang kita. Sa masami nag-abot sa aton balang attitude of turning to God in prayer is just a last resort, last effort. Di gani ang Ginoo nagatudlo sa aton nga hindi siya mo katapusan nga dalangpan. Basta masigat na importante nagdangop sa iya. No, pero sa pagkatubang naton bala sa mga balod sa kabuhi nga balaan naton nagaabot gid. Hindi nato bala pagulaton nga mag-abot pa ang mabaskog nga hangin, maglupok ang bulkan, mag-aabot ang linog, kag magpangamuyo sa tubangan sa mahal nga Dios kay luyag ni Jesus, no? Ang Dios hindi na luyag nga manawag lang kita kung ang tanan wala-wala na, kundi nga padayon kita nga in touch sa iya, padayon kita nga naangot sa mahal nga Dios. Katulad bala sa ibang ebanghelyo, ti naga madlos na, dumakapa na sang tubig, no? Wala pa sila ka recognize si Jesus, kundi inabla nga daw, grabe na, dito na sila mabalikid nga, ay, no? Pero ti mga utod, ang pamangkot diri, ang hambal lang nila is manunudlo, wala kabalaka nga daw, malunod na kita. So, silingan, tabangi kami, kay tiway pa nila ma-recognize nga ang Ginoo, amo ang Diyos. That is why silingan, we contribute naman ay, no? Damo na bla, no? Ay tulog kalay mo da iya, pag hindi mo gabulig sa amon, bisan magsagaan na lang, no? Pero why sila silinga, tabangi kami, tungod kaya at that time, why pa nila ma-recognize nga siya, that is why, at the end of the gospel, silinga, sino siya? Nga bisan ang hangin, kag ang balod, nagatuman sa ila, kag dito nila, amat-amat nga na-recognize ang aton Ginoong Jesucristo, na siya amo ang Diyos. Di mga utod ko kay Kristo, amo man ina sa aton kabuhi, no? Ang Dios siling kuluyag niya nga padayon kita nga in touch sa iya. Sa tutuod lang ang pagmando ni Jesus sa dagat nga magtinong, nga maguntat kag maghipos, makita naton diri ang reversal of fortune. Kay nga man ang dagat nga ginakahadlukan, ginamanduan nga maguntat kag maglinaw. Sa aton kabuhi, mag-aabot gid man ang tinion nga dapat ma-recognize naton ang gahom sang aton Ginoo nga mas gamhanan pa sang sa aton. The force of Jesus is more powerful than us. The mind of Jesus is wiser than our own. We cannot control everything. Kay kasama-sami, ginasandig lang naton ang tanan sa aton kaugalingon nga ikasarang. So we have to surrender to Jesus. Knowing nga ang dagat, ang linaw, is just a creation of God.
Kay kung hindi naton maka-acknowledge ini, kay hindi naton mabaton ining gahom sa Dios, mag-aabot ang tinion nga mangin mabudlay sa tion nga mangin mabudlay ng kahintangan sa aton kabuhi, magatubo sa aton ang kahadlok, kag ang kahadlok amo ang magaparalisar sa aton. Lumson kita sang kahadlok, lumson kita sing kaluya, kay ang makita lamang naton amo ang dalagko nga mga balod, kag hindi ang Ginoo nga nagaupod sa aton. Amoy na nga gasilinga maguntat, magpahimuyong. Kaysa masami, kung sa kaugalingon talang ikasarang, magtubo sa aton kahadlok, mano kita, masala kita, mapalak kita. Di kung nagasala sala ikaw, laban-laban, ang aton nga mga judgment, ang aton nga mga desisyon, manginsala. Lumson ka sa kakulba mo, ati, may lain iyang epekto. Tigani mga utod, dini nagasulod ang hangkat sang pagtuo nga dapat padayon nga nagatubo sa aton. Kagano ining pagtuo? Ang pagtuo nga si Jesus padayon nga nagaupod sa aton, nga bisan yara kita sa tunga sa mabaskog nga balod sang pagtilaw, wala kita nagaisahanon. Faith is not just asking for a smooth journey. Faith is also being able to say, the journey is rough. The journey is rough, but I see Jesus. And that makes a lot of difference. Ang pagtuo nagatulod sa aton sa pagpadayon sang aton pagpanakayon nga wala sing kahadlok. Bisan kung kaisa, nagapamangkot kita sa presensya sang Ginoo, kung aragit man siya, o kung nga nagakatulog lang siya. Apang bisan nagakatulog siya, ara siya. Bisan nagakatulog siya, ara siya. He's there. And that is enough. Kinanglan lang nga, iya tulog ano imuon mo ay? Pukawon Pukawon siya. Kagang pagpukaw sa iya, among aton pangamuyo. Ang pangamuyo, amo ang pagpukaw. Kagang pagtawag sa Ginoo sa tion sang kahadlok, sa tion sang pagtilaw. Di kung nagapangamuyo kita, ang kahadlok ti tao lang kita, sinabi wa ginahadlokan man, no? Pero silin nati, kung hadlok ka, kulang iwa pagtuo, pero in reality, balanta mara nga, isog man ta, pero may elemento mas gyapon ang kahadlok. Amo na nga ti, kahadlok yara man gyapon, apang ang kaisog, kag ang pagtuo, mas dako, sang sa aton ginakahadlokan. Ang pagtuo, nagadala sa aton, sa madalom nga pagtanaw, sa nagakalanabo sa aton palibot, sa madalom nga pagtanaw, sa gakalanabo sa aton kabuhi, and no storm can destroy our faith because Jesus is with us and He will quiet the storm of our anxiety. He will quiet the storm of our pains, of our fears, of our trials. We just have to recognize Him, believing that Jesus is with us. Magtindog ang tanan. Karon